Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo o Ginoo. Si Jesus nagsiling, gani pamatiin ninyo kag tun-in ninyo kun anong kahulugan sang palaanggiran na hanungod sa manugsabog. Ang nagapamati isang mensahe na hanungod sang ginharian pero wala makahangup sini, kaangay sila sang binhi nga nagtupa sa alagyan. Nagabot ang yawa ka nag-agaw sang ginsabog sa ilang mga tagipusoon. Ang binhi nga nagtupa sa batuhon nga duta, amo ang nagapamati isang pulong, kag sa gilayon nagabaton sini sing malipayon. Pero wala ini nagatudok kag nagadugay sa ila. Gani kung mag-abot ang pag-antos o kung paghingabot, tungod sang mensahe, nagabiya sila sa gilayon. Ang binhi nga nagtupa sa duta nga may mga talungon, amo ang nagapamati isang mensahe, pero ang mga palaligban sang pangabuhi, kagang paghigugma sang manggad, nagalumos sang mensahe, kag wala ini nagapamunga. Ang binhi nga nasabog sa maayo nga duta, amo ang mga nagapamati isang mensahe, kag nakahangup sini. Nagapamunga sila, kag nagapatubas, ang iban sa ila sing isa kagatos kapilo, ang iban 60 kapilo, kag ang iban 30 kapilo. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka, Ginoong Hesukristo. Maghambal ako subong nanungod sa Martha's ministry, buwas parte sa bertud ni Santa Marta, kag sa masunod nga adlaw, ang aton nga mga masunod sa mga bertudes ni Santa Marta. Subong Martha's ministry, sa pag-abot ko, kanami gid sang simbahan. Pero nakita ako nga tungod sa mga intricate na mga bagay, dali siya mayabukan. Gani si Alvin kag si Itik hindi makasarang magtinlo kag magmentenar. Gani amutong una ko nakita kag siling ko, Ginoo, mahal nga birhen, ano ang pwede mahimo sini? Pwede kita magbayad sa magatinlo regularly. Pero isa kaadlaw, nga nga hindi kita mag create sang isa ka ministry sa mga kababainhan nga maga commit sang ila kaugalingon sa matag adlaw nga tanan sa pag-maintain sang cleanliness at least sa sanctuary. Kagamuyad to ang panawagan ko parte sa Martha's ministry. Pila ka babayi ang nag-respond? Pila ka babayi, mga 12 sila ka babayi. Kagpadayon sila sa paghimo sinang hilikoton. Kakunan no ang makita ninyo nga katinlo kag pagbentenar diri, utang naton ina kag ginapasalamatan ko gid personally sa sining mga babayi, mga Martas sa sulod sang balay sang Dios nga nagatatap sini. Indi hamak abinyo daw kapus lang, pero sa balay bisan sa amon sa kumbento tinluan mo sa isa ka semana damo yabok. Ang kabudlay hindi sa kabugaton sang ubra, kundi sa routine sang ubra. Adlaw-adlaw sundon mo, adlaw-adlaw sundon mo. Kagdira ka matak-an kung hindi ka committed. Gani nakita ako ining mga Martha's ministry matapos ang misa regularly. Hipos nga nagaubra, nagapanilhig, nagapanrapo. Kagdula lang nabalaan. Gapauli lang sila nga wala. Pero balan ko kung ano ang ila commitment kagang ila pagpangabudlay. May iban sa ila nga nag-give up sa madamo nga mga rason. Hindi mag-timing ang ubra sa aga, kay may mga helikoton sila sa aga, nagmasakit kag kung ano dira. Pero hasta subong, padayon ining aton Martha's ministry sa ila mga helikoton. Tago, simple, menial work. Pero balaan natin kung daw ano ka-importante sa kabuhi sang simbahan. Tagbisan mismo ako, kagkamo, kung ano katinlo sang aton altar, sang aton sanctuary, sang aton lugar para sa pagsimba sa Dios.
May mga ministries nga may mga hilahilikuton. Kaginabendisyonan ko ina, kaginapasalamatan man. Susana's ministry, greeters ministry, kada isa may iya hilikuton sa parokya. In fact, may ara kita gindugang nga ginrevive lang naton, hermana hermano mayor. Kag siyempre ang ila hilikuton bilog nga tuig sa ila termino kun ano ang mabulig nila sa simbahan sa balay lang sang Dios kag sa worship sang Dios. Gani si Santa Marta ang ila nga patron. Aton man patron busy sa hilikuton sang Ginoo. Pero wala ang naghambal ang Ginoo nga Marta, Marta, malain ang imo ginhimo, mas nami ang kay Maria Magdalena. Kundi naghambal si Jesus, Mary has chosen the better part. Butang balon Marta, hindi na question ni sang good and bad. You have chosen what is good. Pero hindi ka malipat man kay Kristo. Ang pagpamati sa iya, ang pagsimba sa iya, kay puros lang hilikuton gani, madula kita sa aton hilikuton, lumson kita sa mga concerns naton kaangay sining binhi, kag malipat kita sa aton primary call, which is to worship our Lord Jesus Christ. So, you have chosen what is good, Martha, but Mary has chosen the better part. Ang question, which is the best part? Of course, ang best part is to combine sang work and listening to the Word of God. Martha and Mary, that's the best part. Kagina kay Jesus, nga gin-chose, nga may lugar siya sa aksyon, may lugar siya sa pagpangamuyo. So amoy na ang aton parokya, bindisyonan naton sila, sa aton prayer, makita naton sila, God bless them, Lord. Para padayon sila nga mangin committed, kag kita mismo among recipient sang ila mga services, kag sang ila commitment. Ano ay han kung wala sang Marta? Kasi ni nga simbahan. Siguro, mabudlayan gid ako. That's why, thank you mga Martas. Kaginabendisyonan namon kamo. Amen. O Ginoo, akon ginapangamuyuan, special nga bendisyon sa amon mga Martas. Maayong alawas, kag committed nga pagserbisyo. Pagserbisyo nga may kalipay. Bendisyon naman ang ilang pamilya, agun nga indigid sila tuman mabudlayan sa ila pagpangabuhi. Ikaw nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen.